Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag inyo mga Ilonggo Cops sa pagmentenar sang kalinong kagkatawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air! Philippine Standard Time, alas 10:07 sa aga. Mayong adlaw, probinsya sang Iloilo. Isa kita subong ka maulan nun kag matugnaw nga panahon, no? Dala sini ni Bagyo Igay. No, kag ginaabisuhan gid nato ng aton sini nga mga pumuluyo, especially sa mga flooded area, no, maghalong gid kita subong kay do kadamo na gid subong sa mga reports naton nga do nagamat-amat naman sa kaang tubig, especially sa mga kasubaan. No, in fact, partner, Yes, sir. ang mga biyahe subong sa sakyan, especially sa northern part of Iloilo, again suspend, no, ay tungod diri sa medyo mabaskog subong ang mga balod. No, gani maghalong gid kita, no, para malikawan naton nga ma-aksidente. Yes, sir. Kag before kita mag-start, ginapasalamatan gid naton, no, ang aton sini nga pinalangga diri nga alkalde, si Mayor Doc Dennis Superficial, no. Kag of course ang aton nga station manager si Sir Boboy Sukaldito, and of course ang upod naton diri sa nga technician naton si Ogyon Genesis De Mejelio. Yes, good morning. Good morning man, no, sa aton nga mga live viewers sa subong adlaw sa atong tagpalamati, no, sa ISFM 106.7, no, radyo Ogyon diri man sa Santa Barbara, Iloilo. By the way, good morning gili sa aton nga Regional Director, no, Police Brigadier General Sydney Navarro Villaflor, sa aton nga Provincial Director, no, IPPO Iloilo Police Provincial Office, Police Colonel Ronaldo Palomo, sa aton nga provincial staff kag sa mga chiefs ng different offices. Good morning gid. Kag sa aton man nga 43 ka mga police station, including sa City and Ciudad Sampasi, kag ang 1st and 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. Good morning gid sa inyo tanan. Ilonggo Cops on Air! Mga kabyanan, ginatabyaw man naton ang tanan naton sini nga mga force commanders nga nagapamati subong, no, sa aton sini nga programa ang Ilonggo Cops on Air. By the way, before kita mag-proceed mga partner, no, Yes, sir. pamatian naton anay ang mensahe sa aton sini nga provincial director. Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Cops on Air nga magadulong sang balita, informasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops diri sa Radyo Ogyon 106.7 FM. Madamo gid niyo salamat. Ilonggo Cops on Air! Yes, mga kabyanan, nabatian naton ang mensahe sa aton sini nga pinalangga ka provincial director ni Police Colonel Ronaldo P. Palomo. Kag makaupod ninyo kami subong, no, sa sulod sang 30 minutos. By the way, mabatian ang programa naton ang Ilonggo Cops on Air every Tuesday diri sa Radyo Ogyon alas 10 tubtob alas 10:30, partner. Yes, sir. Ilonggo Cops on Air! Yes, kag sa aton mga talk nga subong, no, agenda sa subong adlaw, ang aton pag-istoryahan, no, ang sang kagapon lang, no, nga ginhiwat nga SONA sang aton bilang nga presidente. Pag of course ang aton nga weekly operational accomplishment as of July 17 to 23, 2023. Kag istorya man naton partner, no, ang aton sini nga ginhiwat sang gintalikdan sini nga Sabado ang Bidator di Iloilo, sikad kontra droga, tanom para sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! No, kag sa aton subong nga topiko sa sini nga adlaw. By the way, kahapon naghiwat kita or hiwat ang aton nga presidente sang ikadwa niya nga State of the Nation address, no. Dito Yes, sir. ginilatag niya ang iya sini nga mga hinimuan sa sulod sang isa ka tuig nga pagpungko niya bilang aton sini nga bag-o nga presidente, no. Kag nagapasalamat gyud kita partner kay sa pangkabilugan ang probinsya sang Iloilo
nangin malinong kag mataway why kita sa may mga na-record sini nga mga major incident angot diri or in line sa pag hiwat naton sa ikaduwa nga State of the Nation address ang aton nga presidente ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. no. Aga pa nag-deploy na kita sa aton sini nga mga kapulisan, especially sa mga people converging area, agod nga mapasangkad nato ng aton sini nga police visibility. Kag of course no, gin-intensify man naton ang monitoring no, especially sa mga aton sini nga mga kauturan nga may mga ara nga mga plano nga mag-obra sang kalakasan during the conduct sang SONA. But of course, no, why gid kita sang may na-record kahapon bilog nga adlaw nangin malinong kag pataway ang probinsya sang Iloilo. Except lang gid no sa mga vehicular accident nga na-record naton, no. May mga ara kita nga mga incident nga o especially vehicular accident nga may ara gid kita sang mga kauturan sini nga na kuwaan sang kabuhi, partner. Yes, sir. Ilonggo Cops on Air! Yes, kaga for the information no sa aton mga tagpalamati, kaga live viewers naton no sa aton nga official FB page ang Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6 kaga tagpalamati man sang radyo ug yun no nga ini nga SONA ni Pangulong Marcos is ika-37 ini nga SONA under sa 1987 Philippine Constitution kag ika-85 nga State of the Nation address sa kasaysayan sa aton pungsod. Ilonggo Cops on Air! Kag isa gid dito ka tulupang doon sini nga ginbungat no sa aton sini nga presidente ni PBBM no ang pagdayon sang Guimaras o Iloilo Guimaras Negros Bridge no. So madayon gid no, hindi gid mapunggan kag just in case nga matigayo na ini no, dako gid ini nga bagay actually sa aton diri sa Western Visayas no, kay paagi sa tulay sa Taytay no, mapadali naton una ang pang trading no sa tatlo sini ka probinsya nga magaangot tungod sa Guimaras, Iloilo, Negros Bridge naton no. Kag isa pa gid na di ka dako nga bintama naton ang aton sini nga tourism industry. Mapasangkad pa gid naton especially ang aton sini nga mga tourism site dira sa probinsya sa Iloilo, diri sa Guimaras kag dira sa Negros Occidental. So dako gid ini nga bagay. And of course, ang pinakamaayo gid na di para sa mga pumuluyo naton ang conveniente no. Of course, every maglain ang tsimpo sa subong no, like kangina no nabalitaan naton nga gin suspend temporaryo ang biyahe sang aton sini nga mga modernized sini nga mga ano dira no, nga mga pump boat no dira sa Parola no, tungod diri sa paglain man siyang tsimpo kay partner kang gina grabe ang mga balud no nagapugada. So napilitan ang aton sini nga Philippine Coast Guard nga i-suspend kag di subong sa pagkabaloko do mga selected lang anay sini nga mga ferry boat naton ang ginaalaw nga magbiyahe no sa kalalawran sa natungaan sini sang Guimaras kag Iloilo. Yes, no sa mga gamay dira nga mga baruto no, so hindi na kita magdayon. Pag sa mga subong no naga-drive sa subong nga maulanon nga panahon, maghalong-halong lang kita no kay madanlog ang dalan. Ilonggo Cops on Air! So tama gid ini nga kun matigayon ini kag ma-realize ang tulay no, dako gid ini nga bulig para sa aton nga mga pumuluyo. Kag of course ang Guimaras hindi na ma-isolate during sa mga dagko sini nga mga kalamidad no, especially kung may mga bagyo. Kay kung pareho sini no maglain ng tsimpo, of course no kadamo gid sa aton sini nga mga pumuluyo dito ang hindi makatabok diri sa probinsya sang or sa syudad sang Iloilo. Ilonggo Cops on Air! Yes sir, kag damo kita ekspektaron no nga mga proyekto no, especially sa ay na tanan nga mga infrastructure no, maginsay-say sang aton nga presidente kahapon nga adlaw. Kag nakita naton partner nga ang direksyon subong sa aton sini nga administration is para gid sa aton nga economic recovery. Of course yes, no, sir. ang isa na di ka manami nga balita is isa kita sa mga pungsod nga kung sa diin maayo ang aton sining nga ekonomiya ang dalagan sa aton nga ekonomiya. Very positive ang aton subong ginapakita nga indication sa aton nga ekonomiya in terms no sa mga nakita naton mga employment no, mga negosyo sini nga nagasulod bag-o nga mga negosyo. So buligan lang naton no sa mga pumuluyo naton ng aton nga gobyerno kay hindi man ini matigayon naton
kung hindi magugyon ang mga pumulyo. So dapat buligay kita. So obrahon sa gobyerno ang iyang part, obrahon man sa pumulyo ang iyang part. Ang mga resulta na partner is madinalag-on nga pungsod ang Pilipinas. Yes, sir. Kaga ano gid sir, kaga tutukan man no sa aton nga presidente ang aton nga anti-criminality campaign against illegal drugs no nga tutukan nato na through rehabilitation no. So amo na pahiyagapon sa aton nga presidente. And of course, speaking sini partner no sa kampanya naton sa illegal drugs, pasiplatan naton ang aton sini nga mga accomplishment sa sulod sang isa ka semana no with a Yes, period covered from July 17 to July 23, Yes, sir. 2023. So ano ba lang mga natigayon naton nga ma-accomplish sa sini nga semana partner? Yes, no, ang sa aton nga Republic Act 9165 o na aton nga Comprehensive Dangerous Drugs Acts no. Nagapanguna diri ang banwas ang pututan sir no nga may duwa no kaarestado sa duwa man nila ka operasyon. Ini ang masulusubra sir tunga sa milyon ining na nga balor sa no sang ginapatihan siya bo almost mga 600,000 no. Ang na-recover kaga ini nagabugat sang 87 gramos no. Kaga of course ang sa banwa naman sa Kabatuan sir mayara sila ka isa ka arestado kaga amoy na no bali tatlo tanan ang naresto naton sa subong nga semana no sa anti-illegal drugs campaign naton. Yes partner no kung makita naton almost 600,000 naman nga balor sa yes, sir. illegal nga droga ang natigayon naton nga ma-confiscate. So you could imagine kung ang amo ini nga balor sang droga ang naglabot naman sa mga kauturan naton nga nagagamit, madamo naman sa mga utok ang guba no, madamo naman sang problema kita nga maangkon. Kay ti ang droga syado gid abi ni kadako ang iyang halit sa aton. So Yes, maayo sir. lang gid tungod sa kapisan sa aton sini nga mga operatiba kag tungod man sa kooperasyon sa aton sini nga pumuluyo, especially sa mga nagahatag sang impormasyon sa aton, natigayon naton ini nga ma-confiscate kag way ini maglabot sa mga drug users. And of course, ti dako gid ini nga bagay no nga buligya sa aton kay ti kun amo ini permi ang aton nga kainit ka kampanya naton sa illegal drugs, madamo kita sa mga mapunggan or ma-prevent nga mga kauturan naton nga ti posible nga magbuang, posible nga mga kriminal, posible nga makahalit sa aton isig kapariyo, no? Of course, padayon gid kita nga nagaapilar sa aton sini nga mga pumuluyo nga mag-ugyon kita, no? Sa aton nga mga pumuluyo, no? Tandaan gid naton nga ang kampanya sa droga dapat bululigan naton kay kung isalig lang naton ini sa gobyerno naton, isalig lang naton sa aton kapulisan, hindi ni amo kabaskog ang aton nga malabutan, no? Kay of course, I know nga ang mga pumuluyo naton, especially sa mga kabaranggayan, sila niyang una nga nakabalo kung sino dira ang mga nagagamit, sino dira ang nagabaligya, no? Kag ti kung ipalapot naton ini sa aton otoridad, no? Dako gid nga bagay, no? Like subong sa natabo sa tinggin talikdan ng semana, no? Yes, sir. More than or almost 600,000. You could imagine, no? 87 nga 87 grams. grams o gramos ang shabu, no? Ang napungga naton nga makalabot naman sa mga drug users naton. So dako gid ini nga bagay partner. Ilonggo Cops on Air! By the way, maluwas sa Yes, kampanya naton sa illegal drugs, ano pa gid ang mga natigayon naton partner? Yes, sir, no, ang ato naman nga kampanya no against sa wanted person nato ni sir. Mera kita 32 nga nagkaladakpan no kag 11 gid diri ang most wanted person. So may ara no ginapangunahan gid sir sang banwa sang Dumangas no. Ang may anom sila ka nagkaladakpan kag may ara tag duwa-duwa ang banwa sang Sara, Carles, Pasig City no, Dingli, Mina kag Lambunaw kag may ara tag isa-isa nga nagkaladakpan ang Gimbal, Alimudian, Liganes, Leon, Pabia, Santa Barbara, Bingawan, Haniway, Putotan, Banati, Dueñas, Ahoy kag San Dionisio. Wow, tek damo gid dili no sa aton sini Yes, nga sir. mga wanted person or mga fugitive in law, no nga mga nakuha naton. So of course, ang isa naman diri ka maayo na di partner nga ang napangkuha naton ini, napangnakop naton ang mga wanted naton, mapasabat naton no sa aton nga hustisya, no ang ila sini nga mga sala nga ginpangbuhat no. Of course, Yes, sir. no ang pinana di ka maayo gid is mataga naton sa hustisya mga biktima. Ang ginpang biktima
sa mga pangmensyonar naton nga mga wanted person. So maayo kay sa sulod lang sa isa kasi pila kabilog ang aton wanted person sa pagkabilugan niya nakuha. Yes, 32 kabilog, sir. 32. Kag sa 32 pila ang most wanted person dira? 11 diri, sir, ang gina-consider naton nga most wanted. So, kita po lang gid no, kadamo kita sa mga most wanted persons nga napangdakop sa sulod lang gid sa isa ka semana. So gapakita lang gid ina no sang isa man ka maayo nga tandem sa aton sini nga pulis kag komunidad. Ilonggo Cops on Air! Alas 10:22 na kita sa aga subong mga kabyanan. Yes, sir. No? So wanted person, anong sulod nga mga accomplishment partner nga natigayon naton sa sang gintalikdan lang gid nga semana? Yes, sir, no, sa aton man nga R18591 ako ng kampanya naton against loose firearm, no, ako na sa Atlantical naton, ako na tukhang kontra armas lutang, no, may isa ka arestado, kag sa illegal gambling may isa man kita sir ka arestado sa subong nga semana, kag mayara kita sir sa illegal quarry ni, no, sa Banwa sa Pabiya nagapangumayara siya nga tatlo ka ano man intercept, kag sa Banwa sa Kabatuan may isa. So all in all ang sa illegal quarry naton sir 4. Yes, no. By the way, speaking of illegal quarry, nga ginatutukan naton ang illegal quarry. No, kay of course, no, sa aton sini nga mga pumuluyo, ang illegal quarry isa man ini sa mga nagahalit man sa aton nga environment. So dapat no, although nga ginaalaw sa aton sini nga gobyerno ang pagkwari, pero dapat nagasanto sa aton nga mga regulasyon. Hindi pwede nga pagustuhan na lang kita kakalkal to sa aton nga mga kasubaan, kalkal kita sa aton mga kabukiran dira, no? Kinahanglan nagasanto ini sa regulasyon. Kag dapat gina-encourage naton ang mga quarry operator naton nga magsunod kita sa mga reglamento, hindi kita magpinagustuhan na lang gid, no? Kaya of course ang gusto naton sa aton diri nga gobyerno, especially sa aton sini nga provincial government, maproteksyonan naton ang aton sini nga dunang manggad ang aton environment. Hindi kita magpinagustuhan na. Yes, sir. Ilonggo Cops on Air! So muna no sa aton mga pamuluyo, sa aton mga tagpalamati kag nagatutok kino sa aton nga programa, no, Ilonggo Cops on Air, particularly diri sa Radyo Ogyo, no, sa Banwasang Santa Barbara, is nagahinyo gid sa inyo no ang aton nga provincial director Police Colonel Ronaldo Palomo, nga kung may makita amo dira no nga mga unusual nga katabo, mga illegalidad, no, mga illegal activities, no, dira sa tupad niyo sa inyo nga panimalay or dira sa inyo lugar, is open gid kita, no, aton nga mga tag sa mga police station, may mga designated hotlines kita pag dira man sa provincial headquarters, no, please contact lang kita, no, mag-contact kita agud nga marespondihan sa gilayon ang mga illegal nga mga aktibidades sa aton nga mga kauturan dira. Ilonggo Cops on Air! Amo man ina no sa kampanya naton sa loose firearm, sa illegal gambling nga ang ginatutukan naton ini. So, number 1, sa loose firearm naton, kinanglan naton nga pasangkaron intensify ang kampanya naton no sa mga loose firearm. Kay usually based sa aton nga data sa mga incident nga nagakatabo diri sa aton sa probinsya sang Iloilo, kalabanan niya ginagamit loose firearm, no? Yes, sir. Ang mga incident naton sa like sa mga shooting incident, no, kalabanan nga ginagamit loose firearm, no. Ang mga incident naton sa mga robbery, no, kalabanan ini loose firearm lang ginagamit. That is why no nga ginatutukan naton nga gina-intensify gid sa aton provincial director sa IPPO ang kampanya naton sa mga loose firearm kay para Yes, nga kung matipo naton ang mga ano man masiro-sero naton ang mga tao nga nagahupot sang ginadumilian nga armas, no, no, dako ang bagay nga mapungga naton, ma-prevent naton ang mga insidente like sa ginsiling ko na shooting incident, no, Yes, sir. robbery incident, mga theft incident nga ginagamit kung sa din ginagamit ang mga ginadumilian sini nga mga armas. Amo man sa illegal gambling naton partner, Yes, nga sir. ginatutukan man naton ini nga kampanya kay nga madamo kita sa mga pwede nga mabuhat mga constructive nga mga bagay rather nga mag-engage kita, no, especially sa illegal gambling, no. Yes, Ang sir. pinagidiri ka common naton is ang ang mga numbers game. Kaysa numbers game naton, may-ari kita diri nga mga legal nga operator, which kang legal nga operator nagahatag ni sila sang share sa aton sini nga gobyerno, especially sa aton sini nga PCSO. Yes, Kag ang charity. PCSO naman naton partner, no, amo man ini ang mga nagahatag man sa financial assistance sa mga kautora naton nga nagakinanglan. That is why nga kinanglan, no, sa mga pumuluyo naton ang aton diri nga suportahan lang gid
no ang mga legal naton nga mga gina-authorize nga mga operator, especially sa numbers game naton. Yes sir, no, kaga sa numbers game na, no, kaga kung sa mga ano man nato, no, sa illegal cockfighting man naton bala sa mga manok naton, may legal man kita nga mga cockpit arena. Yes, no, kung subong tigin balik na, no, Yes, sir. ang mga pabulang naton, as long as nga ara lang gid kita sa legal sini nga cockpit arena, kag may nagakaigo nga permit. Hindi nga pwede nga tupada lang kita kung sa dindin, no? Lusok no mga muna sir. Yes, so pati ang mga pauwak ni. So may mga ara kita nga mga regulation nga dapat sundon, no? Hindi kita nga magpinagustuhan na ilag. But of course, no, pinagid diri ka ginakampanya naton. Kung pwede man lang nato malikawan nga magsagi kita kasugal nga nga magsagi kita ka gamit ka kwarta naton. Kay kadamo man ka mga bagay, mga constructive sini nga mga pamaagi, no, like instead nga isugal naton, why not nga i-kapital na lang naton dira sa magumpisa kita sa magamay nga ano nga negosyo pangabuyan, no? Yes, sir. Nga ibutang pa naton sa sugal ang kwarta nga pwede man lang naton magamit sa positibo nga bagay, di ba? Yes, Kung sir. kaysa kung isugal naton, why kita ya kasiguruhan kung madaog kita o kung maperde, but kalabanan gid is kakaperde kita, no? Why gid kita di akong baga mambal nga madaog or may lauman kita nga tsansa nga magsugal kita, dako ang posibilidad nga magdaog kita. But kalabanan perde, kag kung maperde ko siya, ang epekto ini sa aton nga pamilya dako, no? Like abi maperde lang kita biskan butang lang naton 100 pesos lang. Ang 100 pesos kung ibakal naton na sa pagkaon para sa kabataan naton, dako na yun nga bagay. Kag Yes, sir. hindi pala? Yatag nato na nga balon sa kabataan ko nag-eskwela, dako na nga bagay. Ibakal nato na ka mga school supplies sa kabataan, dako na nga bagay. Tinga nga isugal pa nato Yes, ang sir. 100 pesos. Kaya kung maperde mo na sir, awayan nyo pa kasawa mo. Yes, kung Yes. kaysa, amo pa na ang nagkakatabo. Nangin Yes. ugat pa kung sa ang Sa- sugal, no, ang kapag kaperde mo, especially, sang Mm. alawayon sang pamilya. Yes. Di ba? Result to another crime na naman. Yes, partner. Ilonggo Cops on Air! By the way, kinatamyaw gid naton dira nga aton sini nga mga kopdanan sa Iloilo Police Provincial Office nga naga-tune in gid subong sa aton nga programa ang Ilonggo Cops on Air. Yes, no, kay Mama Karen Albia Rizano. Good morning and happy birthday to Kap Timen D. Weird. Happy birthday gid Kap. Kay Mama Geraldine Pato sa Magbanwan, no, happy birthday to the snappy and dynamic Chief of Police of Dingley MPS, Police Captain Eileen M. Lacrete. God bless you, ma'am. Happy birthday gid Ma'am Lacrete, no, kaga of course kay Buddy Erwin, no, ari sa subong nagatutog gid sa aton. Happy birthday gid. Thank you so much gid Bud for the greetings kaga sa pagtutok, ma'am. So kay sa tanan-tanan yung mga birthday celebrant naton subong happy birthday yes. gid. By the way, sa akon ginablos dira, no, kay Baning, no, dira sa Happy birthday. Kabilawan, happy birthday gid, no. Bantay lang kay karon man yaga kabila. Happy birthday. Ilonggo Cops on Air! At this point of time, partner, no, pasiplatan man naton ang aton sini nga mga nagkalain-lain man nga mga police community relation activities sa gitalikdan sini nga semana. Yes, sir. Ilonggo Cops on Air! Yes, partner, sa gitalikdan sini nga Sabado na madinuagon gid, no, kag successful gid ang aton sini nga ginhiwat nga Bidator di Iloilo. Sikat kontra droga, tanom para sa probinsya. By the way, Yes, sir. para sa ihibalo sa aton sini nga mapumuluyo, ang bida nagastand ini, no, sa buhay ay ingatan, droga ay ayawan. Amoy ning isa sa mga programa sa aton sini nga Department of Interior and Local Government, of course, nga ginapangunahan gid sa aton nga SILG, no, ni Secretary Binhor Abalos. Yes, sir, no, kamera kita na sir duwa ka sa during sa bidator naton sir, mera kita duwa ka advocacy campaign sir, no? Yes, oo. So ang una mo naton yang sikad kontra droga naton, pag ang ikaduha ang muna ang tanom para sa probinsya. Advocacy naton ini partner, no, ang sikat kontra droga sa Yes, sir. illegal nga droga. No, kay ginakampanya gid naton ang kumbaga dapat mangin aware ang aton nga pumuluyo sa malain nga epekto sa illegal drugs, no, the ill effects of illegal drugs kag paagi sa pagsikad o kung pagbike, no, magamit naton ini nga mangin ma-divert Yes, ang sir. attention naton, especially sa mga nagagamit dira sang illegal drugs,
no nga mangin Mag-engage sa sports. mag-engage sa Oh. sports, sa Like, physical activity like cycling. bike, no? Bike. Kag instead nga magamit sang illegal nga droga, kag Yes, sir. no iban pagid nga mga bisyo, no? Kag of course kinakampanya gid naton man ini as pamaagi man naton yung ma-promote ang health and wellness naton. Yes, So sir. ang unang advocacy naton di is ang campaign naton, no, kampanya naton against illegal drugs. Kag ang tanom para sa probinsya. Ano ini ang tanom para sa probinsya? This is our environmental protection advocacy. No, kay paagi sa pagtanom sa mga kahoy, makabulig kita nga maproteksyonan naton ang aton sini nga environment kay ti like subong no mabatyagan gid naton ang malain sining epekto sang aton sining climate change. Yes, sir. Kag ti gapabalo lang ining ang aton sining ecology is medyo problema na hindi na balance. So we have to Kaya muna, sir, kulang nagta sa mga pananom, kaga muna, no, subong at igululan is may mga landslide kita. Kaga kung ano pa dira, no, kasi siyempre ang kahoy, kung sir, based man sa aton nga sa mga siyenso, is ang kahoy muna nag-hold sang tubig. So kung wala na kita sang kahoy sa aton man nga mga kabukiran, so muna no maga-produce gid sang volume gid sang tubig kaga muna baha kita sa aton nga syudad. Yes, partner, no, kunti like subong no mga batyagan gid naton ang malain nga epekto na sang sang jutay na lang kalbo nga kabukiran naton. Yes, sir. Okay, balik kita partner no, nautod kita sang makadali tungod sa power interruption, nag-brand out kita diri sa Banwasang Santa Barbara. But of course no, balik kita sa aton nga programa ang Ilonggo Cups on Air. Ilonggo Cups on Air! Yes, please like and share no sa aton nga official FB page ang Iloilo Police Provincial Office, Kama Pro 6. Of course, i-follow nyo gid ang Radyo Ogyo no 106.7 FM. Good morning gid kaga good morning gid gili no sa nagatutok gid sa aton subong dira sa PHQ no ang tiayon man sa aton nga pinalangga nga provincial director si Mama Lynn Grace Galas Palomo. Yes ma'am, good morning no sa kag sa tanan-tanan naton dira nga mga kopdanan nga padayon nga nag-tune in nagasunod sa aton nga programa sa sininga kagahon. Yes, good morning man no kay Humble Always no. Good morning sir. Good morning sa tanan. Thank you so much good sir. Ilonggo Cups on Air! Kinatamyaw mo naton dira nga atong mga kopdana no dira sa Pabia Municipal Police Station, headed of course ang ila dira nga chief of police no si Police Major Dajit de Lima, kag diri of course no sa Santa Barbara Municipal Police Station ang aton dira nga mga kopdana nga naga-tune in gid subong nga aga sa aton nga programa. Of course ginapangunahan gid sang ilang nga chief of police si Police Major Ray Pabalan. Yes sir, good morning. Ilonggo Cups on Air! By the way, kag gina no, before mag-brand out yung gina na-discuss nato ang isa sa mga importante nga advokasya sa aton sining sikad or Bidator di Iloilo no, ang environmental protection. Of course, kinakampanya gid naton ini mga kabyanan nga dapat kita tanan-tanan magbuligay no according sa aton dito nga dinapit nga bisita sang during the activity naton dito sa Banwasang Maasin no ang aton gid nga environmentalist no si Ma'am Michi Piña Florida halin sa aton sining Penro no nga hindi pa ulihi ang tanan kung every year daw no ang tanan nga mga tao ang tanan nga mga pumuluyo magtanom biskan isa lang kakahoy no dako na gid ina nga bulig para sa aton. You could imagine kung paano naglainggid ang sitwasyon naton no. Sang una actually partner na experiencehan pa naton nga like subong no magtingulan kadamo kita sa mga isda nga makuha pa sa mga talamnanan subong do medyo maiwat na gid no. Yes sir. Kaga ano sa adlaw sa Miyerkules, Webes no. Mera kita nga si DM kaga sang Biyernes mera kita nga sinaot no sa kampo. Yes no. Kag isa gid ato man ka manami man nga activity nga ginkandak sa aton regional office no ang competition naton sa civil disturbance management. Kay ti luwas nga nagsinadya kita no isa pa ini ka pamaagi man nga mahanas pagid sang aton sini nga mga kapulisan ang aton sining skills no especially kung paano bala kita mag-conduct sang ginatawag nga dispersal. Of course no isa man ini ka pamaagi nga ma-remind, ma-refresh ang aton sining nga mga kapulisan especially nga aton nga mga participants no sa CDM no sa pag-observe man sang nagakaigo sini nga mga protocols, mga procedures how to disperse
sa mga ginatawag naton mga protesters, no. Yes, sir, no, kaga sa aton mga tagpalamati dira, no, nga kumbaga although may freedom of expression man kita sa pagrally, pero maging legal lang kita if may ara kita or nag-secure kita sang nagakaigo nga permit halin man sa aton nga LGU. Kag of course no, iban dito nga mga participants na apply gid nila kahapon. Yes, sir. Ang ila dito man nga natun-an, ang ilang na dito na experience during the competition, no? Especially kahapon kay may mga reports kina there are parts sa Western Visayas, no, especially sa syudad nga may mga kautoran kita man nga palabot man, no, man sa ilang nga sentimento sa aton sini nga gobyerno. And of course sa siling mo kang gina-honor gid naton nila kag gina-respeto gid naton ang tanan-tanan nga rights ang aton sini nga kautoran, especially ang freedom of expression. Provided no amo Yes, ginato sir. pero gina-remind naton sa aton sini nga mga kautoran, especially sa mga kautoran naton sa bahin sini sa mga progresibo sini nga grupo nga dapat respetuhon man naton ang aton nga lahi, no. Although nga may mga kinamatarong kita nga mag-express ang aton nga mga ibubunot, but provided sundon man naton ang Yes. nagakaigo sini nga regulasyon, especially sa pag-secure sa nagakaigo sini nga permit before kita magkandak kung ano man nga mga activities ang aton sini nga pagabuhaton in line sa pagpalapot naton sa aton sentimento sa aton nga gobyerno. Hindi nga Yes, kuon sir. nga pinagusto lang kita, no. Kay of course ang purpose ka gobyerno naton nga gina-regulate ini tanan-tanan kay para maproteksyonan man ang kimatarong sang iba naton nga mga kautoran, like ang aton sini nga mga commuters kung ginaabala nato na karon ang aton sini nga mga commuters. Of course ang ibang kanada may mga importante man nga mga transaction, may mga emerensya man nga ginahingagaw man, so hindi man naton pwede nga perwisyon sila. So dapat no sa liwat, no, ginaano gid naton nga secure kita sang nagakaigo sini nga permiso halin sa aton nga local government unit. Kung may Yes, mga sir. plano kita nga gusto sini nga obrahon in line sa pagpalabot naton, pag-express naton sa aton sini nga mga ibubunot. Yes, sir, no, kagasta lang kita sa express lang sa aton feelings, no, kag kung anong kausa kag hindi lang kita sir makasakit, no, sa aton isigi pareho, kaya syempre hindi lang basihan na nga may permit kita ang budlay pag dira makasakit pagi kita sang iban. Ilonggo Cops on air. By the way, bantayan gid sa aton sini nga mga pumuluyo naman ang second round sang aton sini nga Project Hakos, no. O kung Yes, sir. ginatawag naton nga hatagan atensyon ang mga kabataan aton ugyunan kag suportahan. By the way, ang ginahambal naton diri nga kabataan amo ining mga children with special needs. Kag Yes, no, ang aton sini nga tentative date sang aton nga second batch sang aton sini nga Project Hakos will be held sa Banwasang Ahoy, no, this coming August 12, no, Sabado ina nga adlaw. Of course, kaupod naton diri nga mag-conduct gid sang aton sini nga Project Hakos mismo ang aton nga local government unit nga ginapangunahan dira sa aton sini nga alkalde sa Banwasang Ahoy, si Mayor Jet Ruas. Of course, ang aton gid nga partner, no, Yes, sir. sa Project Hakos ang aton nga West Visayas State University Hospital, nga ginaupdan gid kita dira sa aton sini nga hospital administrator ni Ma'am Belen Gabo Carrion. Of course, ang aton nga provincial government, especially ang aton sini nga PSWDO, ara gid ang focal person sa aton nga PWD, si Ma'am Rara Ganson nga kaupod gid naton sa sini nga programa partner. Yes, sir. No, ang mga nagkalain-lain sini nga mga sponsors naton, no, like ang aton nga Robinson's Place Pabia, no, nangin Yes, partner gid naton diri sa Project Hakos, ang aton sini nga More Power kag ang iban pa naton nga Eagles, mga Eagles yes, Club no, naton. ang Eagles, no, ang Golden Salakot Eagles Club na partner gid naton diri sa Project Hakos, and of course ang aton gid nga Officers Ladies Club, no. Yes, sir. Kay- Nga nagapanguna gid, no? Kaya Yes. initial nga ang Project Hakos is initiative gid, no? Sa nga ayon man sa aton provincial director, Ma'am Lynn Grace Galas Palomo. Yes, no, actually ang advisor sang OLC naton amo gid ini ang brainchild si Ma'am Yes, Grace Palomo, no, amo gid ini ang brainchild sang Project Hakos. Kay ginbit-bit niya gid ini nga advokasya after sini nga mag-assume si Police Colonel Ronaldo P. Palomo bilang provincial director naton. Yes.
Ilonggo Cups on air. So by the way no, good morning gali no sa kon man nga utod nga nagatutok gid subong Julius Blusa no dira man sa Barangay Damilisan, Miag-Aw, Iloilo. Pag sa Pandida Family, good morning gid dira. Kag of course no sa tanan nga mga sumpya si Panton family dira Mm. sa Barangay Kabiluan, Ñolosena. Kag sa Mm. tanan-tanan nga mga taga Ñolosena may aga gid kag maayo gid nga pagmonitor, pagpamati sa aton nga programa ang Ilonggo Cups on air. Ilonggo Cups on air. By the way, luwas pagid sa Mm. aton sining Project Akos partner no. Yes sir, sa Ah, last week sir no, may giniwat man kita sir nga nag-participate kita ang IPPO sa NDPR Week o National Disability Prevention and Rehabilitation Week last Monday to sir no. Yes, that is Mm. correct no. Mm. Ika-45th nga pagsilibrar sang National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Mm. Actually, isagid kita sa mga na-invite sa Yes. aton sining PSWD o sa pagpamuno sini ni Ma'am Barayoga. Mm, No? yes, Of sir. course, sa invitation gid sang focal person sang PSWD, no? Mm. Sang PWD rather, no? Yes, Si sir. Ma'am Rara Ganson. So, nangin part kita dito. Actually, mga 2 days man kita nga nag-join sa programa sang aton nga NDPR Week, no? Dito sa Mm. Capitol. Dito mismo sa may activity center sang provincial capital naton. Dito Yes, kita partner. sir no, kagatog didto man no, nagagintungunan man to ang opening man sa aton man nga provincial governor, Arthur Tuto Defensor Jr. Kag dito man bala partner, Mm. nakita ko man dito nga Yes, kadamo sir. gali sa mga project, no? Ang aton sini nga mga PWDs. Dira mo yes, bala sir. makita nga despite nga muning ila sini nga sitwasyon sa physical nga provide ni ini nangin upang partner, Yes. no? Kag actually dira mo pagani makita gali, no? Nga sila mismo nga mga mga PWDs ay grabe ang ilang unity, ang ila Yes, sini sir. nga paghugpong para mapakita man ka mag-inspire man sa iban, especially sa pariyo nila nga mga person with disabilities, kay hindi kita magpabilin sa mo isang estado sa aton kabuhi, kundi nga ipakita Yes, sir. naton nga may ara pa kita nga ikasangkol, may ara pa kita Mm. ikasarang nga buhaton para nga mangin isa kita ka productive nga membro sa aton nga sosyudad. Kag Yes, sir. ginadayaw, kag Mm. ginasaluduhan gid naton ang tanan-tanan naton nga mga PWDs, no? Yes sir, Diri dito. sa probinsya sang Iloilo. Yes sir no, dito ko magani nakita sir no nga kung ikaw blaki sa kita sir normal kita nga tawo, wala kita may nabatsyag o hindi kita may kumpleto aton tanan mga kamot o nagabot lang time sir nga masurrender na kita. Pero kung makita mo sila, ma-inspired ka. Kung sila gani no, pa hindi kumpleto ang lawas na may mga kumpol kita mga upo dito, mga bulag no, mga kumbaga PWDs gid amo na kaga mga of course mga children with special needs, pero nakaka-inspire sila sir no, nakatag sila inspiration sa aton nga life must go on sir. Yes, Mm. that is correct, no? Kag nakita ko to ito, hindi lang gid talent or Mm. hindi lang gid skills ang ipakita nila, no? Yes, sir. May mga product sila dito partner nga gin pang display, no? Kag of course, isa kita dito sa mga nagibakal gid sa mga produkto sa aton nga PWD. Kag dito Yes, pag sir. nakita naton nga may mga kauturan kita dito nga mga persons with disabilities nga maayo ang ila sini nga mga talento, no? Yes, Actually sir. may dito nga nag-perform baw katahong magkanta partner. Yes, No, sir. nakita mo to ang isa dito kautod naton nga nga bulag no nga nagkanta baw katahom sang boses. At the same time no dito na meet ko man dito mga naglain-lain nga mga kauturan naton nga mga PWDs nga ang ila dito talent terribly ka Yes, sir, kinalain no. Yes May- sir, kaga wala gid ko bala nag-expect sir nga si ma'am to bala ang nagkanta to bala sir sa opening is licensed teacher Yes, gali. oo, amo pag hindi na Yes, no? Licensed teacher, no? Ang kag nakita ko man dito wala ang programa sa aton sini nga probinsya ni Governor Toto Defensor. Kadamo Yes, sir. gali isang mga may mga scholar nga mga PWDs, in fact to more than 30 no Yes, ang sir. mga scholars nga ginaano sa aton sini nga governor every year, no? Under sini sa programa nila sa mga PWDs, which nga naga-encourage ini sa aton sini nga mga PWDs, especially nga ang wala pa bala kumbaga bala ma-register nga kadto na kita no kadto na kita sa aton sini nga mga MSWDO sa nagalain sini nga kabanwanan agud nga ma-avail naton ang kadamo-damo nga mga
benepisyo, programa nga gina-allocate sang aton sini nga gobyerno, especially sang aton sini nga local government unit, sang aton provincial government unit para sa aton sini nga PWDs. So muna no, please support no sa tanan naton nga mga programa regarding sa aton nga mga kauturan bala nga with special needs. Kay syempre hindi naton sila ni nga masiling ma-underestimate naton no, kay sila may mga talent man nga kung sa diin wala kita, sir. Yes, partner, no? By the way, ang aton nga oras, alas 10:50 na sang kagahon. Overtime na gid kita masyado, partner. Doon karami pa taning mag-diskusyon, mag-istorya sa mga kanagmi nga mga topiko naton. Yes, But sir, of no? course, kinakabos na kita sa oras. Pero sir, kapasalamat gila kita no kay Ma'am Zoila Ong no, kay bala tag-un sa aton ang nabilin. Thank you so much gid, ma'am. By the way, Ilonggo Cops on air! partner, no? Ginapasalamatan gid nato ng aton diri nga partner, no? Si Yes. Ugyon, Ma'am Zoila. Zoila Ong. So, ma'am, salamat Yes, din sa ma'am. paghihatag mo sa oras. Ah, Ay, Cordero, gali ba? So, Cordero, gali, ma'am. No? But by the way, ma'am, no, salamat gid thank sa you, oras nga ginhatag mo sa amon para maka-extend kami jutay nga panahon sa aton sini nga pumuluyo para mapalabot naton ang mga programa kag mga sitwasyon sa aton sini nga probinsya sang Iloilo. Yes, please follow no ang aton nga Radio Ugyon page no, IS FM 106.7. Ilonggo Cops on air! Luwat partner, why nakita sang oras sa sining panahon, no? Gani, bantayan lang kita sa aton sining mga pumuluyo sa sunod sining Martes nga adlaw. Alas 10 tubtob alas 10:30 sa kagahon diri sa aton nga Radyo Ugyon 106.7 no, Same time, FM. same station. Yes, sa liwat, ini ang inyo sining alagad. Ako si Police Major Rolando Aranyo. Pag ako naman si Police Corporal Vicente Blusa Jr. Inyo, Masaligan. Ilonggo Cops on air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita ag impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmentenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on air! Ilonggo Cops